Duha ka mga wanted nga lalaki ang arestado sa separado nga operasyon sang kapulisan. Police Corporal sila Joy Amar nagabalita. Isa ka 61 anyos nga lalaki nga may kaso nga grave threat ang naaresto sa San Dionisio PNP, Marso 17. Dakop sa ila puloy-an si Salvador Buendia Jr. kasado kag residente sang Barangay Taluato, San Dionisio, Iloilo. Si Buendia may warrant of arrest sa ginisyo ni Judge Eugene Cabardo sang 4th MCTC Iloilo. Ara subong nahunong sa karsel sang San Dionisio PNP ang suspetsado. Sa duga nga balita, lalaki nga may kaso nga estafa dakop kagina sang aga Marso 17 sa Barangay Poblacion Sur, Balasan, Iloilo. Dakop si Roy Pugales, 35 anyos, soltero kag residente sang Barangay Takbuyan sang nasambit nga lugar. Si Pugales subject sang warrant of arrest sa ginisyo ni Judge Kim Oliver Hinojosa sadtong Enero 26, 2021. Ara subong sa paginakop sang Balasan PNP ang suspetsado. Police Corporal Joy Amar nagarunda sa probinsya.